Sa number 2, isa naman ka fuel and run incident o kung nagpatugong ka ginpalagyuhan ang balayran ang natabo sa Bacolod City. Gisiling ni Land Transportation Office Negros Island Region Chief Jack Kunlo nga ila pagatingwaan subong nga adlaw nga iserbi ang show cause order sa registered owner sa isa ka Nissan Terra SUV nga nalagyo kag wala magbayad matapos magpatugong sa isa ka gasoline station sa barangay Takuling sa Bacolod City. Natabo ang insidente Miyerkules kag nabaton sa LTO ang video pati na ang reklamo Huwebes nga adlaw. Suno kay Kunlo, nakilala na ang registered owner sang SUV kag ang address sini. Ang insidente na-record sang CCTV sang gasoline station kag natandaan man sang staff ang plate number sang SUV. 6,000 pesos, 6,000 ka pesos ang ipatugong sang driver sang SUV. Kung maserbe na ang show cause order, may 5 ka adlaw ang registered owner nga magpatag sa insidente. Ikaduha na ini nga bes nga may fuel and run incident diri sa may Bacolod City sulod sa kay Kunlo. Ang una among sadtong Pebrero 27 sa Barangay Mansalingan sa Bacolod.